Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kagyari na ang top 10 nga mga balita subong nga adlaw. May 46 na ka mga lugar sa Bacolod nga pwede makapalupok. Bago nga building sang LTO office sa Mansilingan sa Bacolod, maging operational na sa Enero. Driver nga nagakaayo sa iyang tricycle patay matapos nga mabungguan sang motorsiklo. Mayor Albi Benitez, personal naging katuan ng mga departments para mapasiguro nga mahatag ang sweldo sa mga JO antes matapos ang tuig. Kag sa Good Vibes, mga top 10 most viewed episodes sa Tripping ni Ruming, year-end special, initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagbukas ng bag-o nga talatapan sa Land Transportation Office, kasubungan bagsakan para sa organic produce kag pag-operate sang shared facility sa probinsya ang ginapaabot sa bulan sang Enero. Yara sa Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City ang bag-o nga talatapan sang Land Transportation Office nga napahamtang sa duta mismo sang probinsya. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang probinsya man ang nagpatindog sang building nga nagabalor sang 33.35 million pesos lakip na pader kag ginahulat na lamang ang kumpirmasyon sang isa ka Undersecretary sa Department of Transportation para sa blessing sini. Ang daan naman nga talatapan sa LTO sa Cottage Road ang ginaplanuhan nga iga-convert sa isa ka multi-use building kung Cyber Center 2 pero kinahanglan pa ang feasibility study. Isa sa mga ginalantaw amo ang daan nga talatapan magaserbe nga halfway house sa mga out-of-town nga watchers ang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Kasumuman ang talatapan sang Boy Scouts of the Philippines. Sa Enero ginapaabot man ang pag-operate sang organic trading post nga magaserbe nga bagsakan sa mga organic produce. Ginapaabot man ang pag-operate sang shared facilities sang probinsya kaupod sa mga partners sini kung sa diin sara makapatigayon sang food processing. Sa number 9, business registration sa Bacolod may pagsaka sa 2%. Naglabot na sa 22,795 ang business registration sa Bacolod City. Suno kay Stella Rose Rayos, pamuno sang Permits and Licensing Division, nagsaka ini sa 2% kung ikumparar sa 22,267 nga mga nagparehistro nga negosyo sang 2021. Tuyo pa sang syudad nga mapasaka pa ini sa 2023. Amo nga magluwas sa paghatag sang 10% discount sa mga makabayad sang full payment para sa business renewal sa pagsugod man sang one-stop shop sa Enero 3. Iga patuman sang syudad ang online registration kabahin sang e-governance system nga ginlunsar agud nga mapahapos ang pagproseso sa mga aplikant para sa bag-o nga negosyo kag sa mga nagaparenew. Suguran man sang syudad ang pagtukod sang Bacolod Express Service Office sa 3rd floor sang Ayala Mall Capital Central nga amo magaserbe nga one-stop shop sa mga nagaparehistro sang negosyo sa syudad. Ang ato niya walk-in na lang subong wala na taga-appointment. Before may appointment. Yes, kay tituon nga graano ditong pandemic. Di subong daw hindi naman gid straight. Walk-in. Why na? Basta once ang business permits na dito na tanan sa Ayala. So diri sa amo nang makater din namo lang iba na lang like ang mga special permit, amo la di ko may mga activity, amo na siya no. Tapos ano pa yung mga burial permit, pero business permit ya Ayala na dito tanan. Sa number 8, kontrata ni Attorney Rayfrando Diaz bilang consultant sa siyudad sa Bacolod ang magatapos sini nga Disyembre 31. Suno kay Diaz,
nga nagserbe nga consultant for administrative matters and system review sang syudad sang Bacolod na plastar naman niya ang tanan nga kinahanglanon sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Kung kinahanglan siya liwat, bukas man siya para diri. Pero sa karon, suno sa iya daw wala man siya sang may mabulig pagid sa Bacolod. Kaupod ni Provincial Administrator Diaz nga ginkuha bilang consultant sa syudad gikan sa probinsya, amo Sunday Dr. Mary Ana Maestral, ang Chief of Hospital San Teresita Lopez Hanandoni Provincial Hospital, kag Lucille Helvolea, ang pamuno sang Economic Enterprise Development Department. Suno kay Diaz, lipod sa iya nga ihibalo kung may renewal sa ilang kontrata kag ang desisyon personal na sa ilang bahin. It's only valid for the current year that it is granted. So for January 2023, though wala naman kung may mabulig sa Bacolod, nag-come to terms na kami ni Mayor Albi nga everything that they need is already in place. So hindi ka na magsigi. Hindi naman guro daw dako sang responsibility. But at least it's good to note nga si Mayor Albi is already confident going forward with what systems he already has. Sa number 7, lalaki patay sang ginbuno sang isa ka persona nga iyaman ko tani tuyo nga bunon. Patay ang isa ka lalaki matapos ginbuno sang iya ginatake kag hana man kon tani nga bunon ang isa ka persona kagabi sa Tanhay City sa Negros Oriental. Sa investigasyon sang PNP, upod man inom ang biktima nga si Elmer Tubio kag ang iya kaupod nga si Elmer Lagrisola kung sa diin sila nagbinaisay. Ginsulong suno sa pulis ni Tubio si Lagrisola nga nagahigda na sa iya nga hayop-hayop. Nag-agaway suno sa pulis ang duwa sang patalom. Kag sang nakuha na ini ni Lagrisola, iya giliw niya ginbuno-buno si Tubio nga nagresulta sa kamatayon sini. Nag-surrender naman giliyon si Lagrisola sa station sang Army. Sa number 6, driver nga nagakayo sang tricycle patay matapos nga mabungguan sang motorsiklo. Patay ang driver sa tricycle nga si Juniper Labrador matapos ini mabungguan sa motorsiklo kagabi sa highway bahin sa Barangay Luna sa siyudad sang Cadiz. Suno sa PNP, nagakayo lang sa iya tricycle sa kilid sa dala ng biktima sang ini ang mabungguan sa motorsiklo. Nag-overtake abi suno sa pulis ang driver sa motor nga si Moises Dorimon Jr. sa iya ginasundan nga truck kag sa iya pagbalik sa lane, wala niya madiparahan si Labrador nga nagakayo sa tricycle sa kilid sa dalan. Dead on arrival sa ospital si Labrador samtang padayon nga ginabulong si Dorimon. Sa number 5, DILG Secretary kag PNP Chief ang nagbisita sa Negros Oriental kasunod sa panawagan sang gobernador nga untata na ang pinatsanay sa probinsya. Nagbisita sang Miyerkules sa Negros Oriental si DILG Secretary Benher Abalos kag ang PNP Chief nga si General Rodolfo Azurin agud talakayon ang peace and order sa probinsya. Damlag pa, nagpanawagan na abi si Negros Oriental Governor Ruel Digamo nga untata na ang kriminalidad sa probinsya kasunod sang asod-asod nga pinatsanay sa Negros Oriental. Kabahin sa napatay sa nagligad nga bulan among iya sini nga supporter. Sanday Abalos kag Azurin upod sa kay Digamo ang nag-atubang sa mga kapulisan sa Negros Oriental Police Provincial Office. Agod nga ipahanumdom sa mga pulis ang pagtipig sa kabuhi sang tagsa nga dapat ila mangin prioridad. Gin-inspect man sang DILG Secretary kag PNP Chief ang kapulisan sa ila pagbisita sa Norpo. Sa number 4, Mayor Albi Benitez personal nga ginusisa ang tagsa ka departamento para mapasiguro nga masweldohan ang mga job order workers antes magtakop ang tuig. May report si Nico Delfin. Malapit sa 50% na sang pondong na-release sa mga job order workers ang syudad. Pero luyog ni Mayor Albi Benitez nga mapalabot na ang kabilugan nga 3 ka bulan nga sweldo sa mga JO antes pa man matapos ang tuig. Gani humalin kagabi, iya ginbisitahan ng City Treasurer's Office
Kagin isa-isa naman nga ginkadtuan ang mga departamento sa Bacolod City Government Center para mapasiguro nga matagaan sang sweldo ang mga nagaserbe nga JO. Siling ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, mayara na sang dugang nga 60 million pesos nga pondo para sa sweldo sa mga JOs. We're looking at around nga mga additional mga 16 million, so mga around reaching to 70%. So buong ang in process mayara pagid. So as tabwas ang releasing kag if needed sa 31 sang aga ginaistoryahan with treasurer. Sa statement sa iyang official page, ginsiling naman sang alkalde nga luyag niya nga dulaon ang daan nga sistema para hindi na mabudlayan ang mga JO nga magbaton sing ilang nga sweldo sa eksakto nga tiyempo. Bisan holiday buwas, tubtob December 31, magabukas ang City Treasurer's Office para matigayon ng pagpalabot sang sweldo sang mga JO. Sa kabilugan, nagalabot sa 3,500 ang mga job order workers sang syudad. Sa number 3, dugang personnel K9 unit kag pagtalana sang Sea Marshal kabahin sa pagpabaskog sang pagpanghanda sang Coast Guard sa pagtakop sang holiday season. Naka-heightened alert tubtob Enero 7 ang katapos ang Philippine Coast Guard sa Western Visayas. Suno kay Commander Jansen Binhamin, Operations Chief sang PCG sa rehiyon, bangod ginapaabot ang pagdagsa sa mga magabiyahe nga pasahero hasta sa una nga semana sang bagong tuig. Nagdugang na sila sa mga personnel pati na mga K9 unit nga magabantay sa mga seaport. May gintala na man nga si Marshal nga magapasiguro nga hilway ang pagbiyahe sa mga sakayan, ilabi na nga may nagapabilin nga low pressure area nga nakaapekto sa Western Visayas. Kabahin sa mga hugot nga ginabantayan sang Coast Guard, ang puerto sang Guimaras, Iloilo, kag Boracay, Katiklan nga ginakabig special areas, ilabi na karon nga holiday season. And K9 units and of course ang biyahe kita nga sometimes kapadala kita sang Sea Marshals no sa mga randomly no may overt and covert, meaning may uniform and non-uniform kita ng mga Coast Guard just to ensure safety and security sa aton ng mga riding publics to spend their New Year's celebration this coming New Year. Sa number 2, mga negrense ang ginapahanumdum nga siguraduhon nga luwas sa peligro ang pagsugalaw sa bag-ong tuig lakip na ang nabilin pa nga holidays. Ang mga ospital sa probinsya damlag pa na paidalom na sa Code White Alert nga nagakasayuran nga on standby para sa anuman nga emerhensya sini nga holiday ang mga staff sang ospital. Ang mga disaster teams naman ang napaidalom sa Blue Alert status sumugod buwas. Nalakip sa ginabantayan kag ginahandaan ang mga epekto sa maulanon nga panahon dala sang shear line kag ang pagpatuman sang upland iwas paputok. Ginapahanumdum ang publiko nga sa tunga sang sinadya dala sa mga kahiwatan kag pagtililipon sini nga holidays indi pagkalipatan ang safety sang tagsa-tagsa kag halungan ang ikaayong lawas. So we are all preparing for the festivities that will happen in the new year, and we are praying and hoping that every one of us will put our safety into mind as top priority naton ang sadya man but if it ends up later on nga maglanding kita sa ospital, though hindi man worth na guro nga pag sinadya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bureau of Fire Protection nagpagawa sang listahan sa mga lugar sa Bacolod kung diin lang pwede makapalupok. Sa listahan yung ginrelease ng BFP subong adlaw, may 46 lang tanan ka mga areas sa 61 ka mga barangay sa Bacolod nga pwede makapalupok o kung ang ginatawag nga firecracker zones. Pila sa nadala sa listahan ang Mount People's Market para sa Barangay 10 kag 12, malapit sa likod sang CSAB sa Barangay 5, basketball court sa Barangay 5, Vendors Plaza, open space sa kilid sa Barangay Mandalagan, open space malapit sa Purok Pine Tree sa Bata, open space sa tubang sang Barangay Hall sang Banago, open space antes sang Brighton sa Mandalagan sa likod sa Monte Vista Barangay Hall, basketball court sa Gonzaga Extension,
atubang sa Barangay Hall sa Barangay 23, sa kilid sa Barangay Hall sa Barangay 19, kilid sang dalan sa Barangay 27, Purok 3 Plaza sa Barangay 41, kilid sang Barangay Hall sang Villamonte, covered court sa Barangay 20 kag 26, abandoned lot sa Barangay 35, basketball court sa Barangay Alice, Purok Sigay covered court sa Singkang Airport, basketball court sa Mabini Street, Barangay 30, Class 2 gym sa Takuling, Alangilan Basketball Court, atubang sa Estefania Barangay Hall, Mansilingan Playground, kilid sang Jeep Terminal sa Barangay Granada, Kabugwason Basketball Court, atubang sang Barangay Hall sang Punta Taytay, kagatubang sang Barangay Hall sang Kabug kag atubang man sang Tangub Gym. May gin-designate nga mga areas para magpalupok agod nga makalikaw sa disgrasya. Kag sa good vibes, magatakop na ang tuig. Pero antes pa man magtakop ang tuig, may pang-good vibes kami sa inyo sa Sabado. Sa mga episodes ng Tripping ni Roming ang 2022, aton diskubrihon ang top 10 most viewed nga mga episodes. Hindi lang gali mga lalagawan ang gintutukan sang aton viewers, kundi pati dalagan sang road construction, pagpananom sa mga prutas, kag madamo pa. Ang top 10 most viewed episodes sa Tripping ni Roming sa Sabado. Barbs, antes sa mga pasabog sa Enero 31, balikan ta niya ang mga atraksyon sa diri sa Negros Occidental kag sa iban pang mga lugar sa nakadtuan ni Roming. Year-ender, Nico. Kag, of course, Nick, daliin lang, pila na lang kaadlaw kag magabulag na ang 2022 kag magasulod naman ang 2023. Sa gihapon, kita nagapanumdum sa aton ng mga kauturan, be safe dapat pagsud-alaw sa bagong tuig. Kag syempre, kita nagapangamuyo sa mas mainuswagon pagin nga 2023. And magabalik kita sa January 3 na. Pero syempre, pwede lang sila gihapon ka-monitor sang balita sa aton nga Facebook page sa Digicast Networks. Alright, kagamuyad to ang mga balita nga amon natipon sininga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy New Year!